Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag saraman kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Cabangalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagdamo sa COVID cases sa Bacolod, dala sa Omicron variant suno sa EOC. Provincial Health Officer, duha ka mga doktor kag tatlo ka staff sang PHO positibo sa antigen test. Sa Victoria City, Muslim leader gintiro sa parkingan sang City Hall, patay. Pagbakuna sa kabataan nga nag-edad 5-11 anyos, sugura na sa Valentine's Day. Kag sa Good Vibes, saksihan ang live sketching kag iban pa nga mga art medium. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, vaccination program para sa 5 to 11-year-old sa Bacolod ang natalana sa Pebrero 14. May masobra sa 5,000 ka mga 5 to 11-year-old ang ginparehistro sa ilang mga ginikanan para sa natalana nga vaccination program para sa 5 to 11-year-old sa Pebrero 14. Manubo ini sa masobra 90,000 nga target nga mabakunahan sa Emergency Operations Center. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sang Bacolod EOC, ang vaccination program sa mga maggagmay nga kabataan ang isa sa mga pamaagi para sa ginapaabot nga pagbalik sang face-to-face classes. Ginalauman ni Sorongon ang pagnubo man sang alert level status sang syudad kadungan sa natalana nga pagsugod sang vaccination program para sa 5 to 11-year-old. Initanan, mga hilikoto natin ini para makabalik na kita sa the new normal. Agud to ang ato mga kabataan makabalik na sa eskwelahan kag maka face-to-face classes na. So, kinahanglan tagid magpabakuna, no? Kung nakita ta naman sa datos ta nga ang bakuna safe, bakuna works, at epektibo para maproteksyonan kita kontra COVID-19. Sa number 9, nakarecover ng 7 ka mga Omicron variant cases sa Negros Occidental. Sa 7, 2 ang gikan sa Bago City, kag tag-isa naman gikan sa Cabangalan City, La Carlota City, Manapla, Silay City kag Talisay City. Enero 18 ginpadala ang sample sa Philippine Genome Center. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, padayon ang monitoring sa probinsya sa mga lugar nga may mga matag-as nga kaso sa COVID-19. Lakip man may mga clustering of cases. Ang clustering nagakasayuran nga may duha o kung mas madawo pa nga kaso nga ginareport gikan sa isa ka grupo o kung lugar sa parehas nga tion. Sang Enero 31, ulihi nga nagpadala sang samples ang probinsya sa Philippine Genome Center. Sunod sa kay Tumimbang, sila ang gina-require nga kada semana dapat magpadala sang samples. Kung may magpositibo sa ulihi nga batch sang samples sa Omicron variant, suno sa kay Tumimbang, ini ang nagkakasayuran sang local transmission. Kung may hara na siya positive nila sa ginpadalata sa January 31, most possibly may napag-transmission na ta sa hapon ng Omicron. Kaya nga, dira sa naging kuha sa those that have the highest cases of positive. Sa number 8, padayon ang pag-release ang probinsya sang bulig para sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Sa Banwas ang Ilog, mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nag-supervise sa pagpanagdag sa mga corrugated kag plain GI sheets sa mga nagbuman sang balay sang mag-igo si Bagyo Odette sa Disyembre. 2,940 ka mga pumuluyo ang nagbaton sang bulig gikan sa 15 tanan ka mga barangay sang Banwa. Sunod kay Merly Garcia, ang Provincial Social Welfare and Development Officer sang Negros Occidental, wala labot sa mga construction materials, ginhatagan man ang mga apektado nga pumuluyo sang food packs nga nagaunod sang bugas, delatas kag noodles. Damlag pa na nagtag na sang bulig ang probinsya sa syudad sa Sipalay kag Hinubaan. Indi magnubo sa 5.9 billion pesos ang kahalitan nga gindala sang Bagyo Odette sa probinsya. Sa number 7,
top drug personality sa Western Visayas nakuhaan sa may kapin sa 700,000 pesos nga balor sang iligal nga droga sa Bacolod City. Arestado sa bypass operation sa Barangay Madalagan sa Bacolod si Jesse Masgong nga number 3 target drug personality sa Police Regional Office 6. Kag iya sini nga upod si Christian Ginanaw. Ini matapos makuhaan sila sa masobra 700,000 pesos nga balor sang iligal nga droga. 21 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa ila. Detained na sila sa karon sa Police Station 8 kag kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, Negros Occidental ang may pinakamadamo nga gun ban violator sa Western Visayas. Humalin sang pagsugod sang gun ban sa Enero 9, ang Negros Occidental amo sa karon ang may pinakadamo nga violator sa bug-os nga Western Visayas. Sa latest data sang Police Regional Office 6, 18 ka mga persona ang nadakpan sa Negros Occidental. Halos katunga ini sang 42 tanan ka mga naaresto sa bug-os nga Western Visayas. 14 naman ka mga armas ang nakuha sa probinsya, 5 ka deadly weapon kag 66 ka ammunition. Nagapangduha ang probinsya sa Iloilo sa number of reported incidents kag arrests kag nagapangatlo naman ang Bacolod City. Pahayag ni NOCPO PIO Lieutenant Abigail Donasco, 3 ka beses sa isa ka adlaw nagapatigayon sa checkpoint operations ng kapulisan sa mga police stations gani ini resulta lang sa ilang nga intense operation batok sa gun ban violators. Luyag man sa NOCPO nga maubos ang ini nga mga violators antes ang eleksyon sa Mayo. Sa number 5, leaders ng Muslim community sa Victoria City patay sa pagpangluthang. Patay ang 35 anyos nga negosyante kag leader sa Muslim community sa siyudad sa Victorias nga si Iksan Umpar matapos giluthang sa parking area ng City Hall kagabi. Sa initial investigation sang Victoria's PNP, yara sa sulod sang iya nga salakyan si Umpar, upod ang iya nga misis kag nagpaandar sang salakyan sang hinani nila nagpalapit ang isa ka armado nga persona kag gintiro siya. Galayon man nga nagpalagyo ang wala pa makilalaan nga suspect. Dead on arrival sa ospital ang biktima. May kangtanan sa iya sini nga negosyo ang isa sa ginatan-aw nga motibo karon sa PNP sa pagpatay kay Umpar. Sa number 4, pamuno sa Seneco Union of Rational Employees o CONCUR ang nagpahayag nga hindi iligal ang ilang nga plano nga pag-strike kag wala man sang may naga-impluwensya sa ila. Hindi pa mapatod kung dayunon sang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR ang ginaplano nga pag-strike sa tion nga mag-lapse na ang cooling off period sa Domingo. Pero ginsiling ni Stephanie Montaner, presidente sang Labor Union sang Seneco, legal ang ila ginaplano nga pag-unta trabaho sa pagpati nga mayara sang unfair labor practice kag union busting. Tugaman sang kapaslawan sang Seneco management sa pagpatuman sa mga nakasugtan sa collective bargaining agreement. Taliwas ini sa ginpahayag ni Attorney Dennis Cortez, ang counsel sa Seneco management nga iligal ang plano nga pag-strike sang katapos sang cure bangod sang no strike clause sa CBA. Kabahin sa mga ginapanawagan sang cure sa ilagin issue nga notice of strike, amo ang pagpatuman sang 5% increase sa bulanan nga sweldo para sa mga rank and file employees, signing bonus, loyalty bonus para sa mga empleyado nga makalabot sa 10-year service kag allowances. Wala ini napatuman sang Seneco bangod wala nila nalabot ang 95% collection efficiency tugaman sang pandemic. Sandig sa memorandum sang National Electrification Administration, ginakinahanglan nila anay malabot ang 95% collection efficiency antes pa man sarang masugdan ang pagpatuman sang CBA. Nagpabor ang management kag labor union sa assumption of jurisdiction sa Department of Labor and Employment. Sini nga hapon ang hearing sang National Conciliation and Mediation Board upod sa katapos ang cure kag tiglawas ang tagdumalahan sang Seneco. Mo na siyang gina-question regarding sa 95% kay during sa amon nga negosasyon
wala na siya nabutang kinahanglan ma-reach kami 95%. Or kinahanglan amo na balita na nga may ara nga third party or may ara ka nga politika na nagka-intra hindi na matuod. Or may ginasiling nga galabugay. Duka Oo, wala. Balik kami amon din na decision secure. Sa number 3, Health Secretary kag Chief Implementer kag Vaccine Czar yari sa Bacolod sa buwas para sa paglunsar sang res bakuna sa butika. Igalunsar sa Mercury Drug Store sa Ayala Malls Capital Central ang pinakaunang res bakuna sa butika o na vaccination program sa mga butika buwas sa hapon. Mismo si Health Secretary Francisco Duque III kag Secretary Carlito Galvez ang Chief Implementer kag Vaccine Czar ang magapanguna sa launching kaupod ang lokal nga mga opisyales sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabahin ini sang ginapasangkad pagid nga vaccination program sang pungsod. Sa number 2, pamuno sang Provincial Health Office, duha ka iban pa nga doktor sang amo nga talatapan kag 3 ka mga staff ang nag-isolate matapos nga nangin antigen positive. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, nag-eksperyensya siya sang pag-ubo sumugod sang Biyernes. Sang Huwebes, una nga nag-eksperyensya suno sa iya sang sintoma si Dr. Jessica Fama, ang medical specialist 3 sang PHO. Gani, ginpatuman suno sa iya ang contact tracing. Regular man nga ginapatigayon ang surveillance testing sa PHO suno kay Tumimbang. Nag-antigen positive man si Dr. Ruel Mogol suno kay Tumimbang, pero padayon sa gihapon ang serbisyo nga ginahatag sang PHO. Kung basehan ang bag-o nga DOH guidelines sa isolation, nagtapos na ang isolation ni Tumimbang nga 5 ka adlaw. Siyang fully vaccinated kag naka-booster kag mild symptoms. Pero luyag niya nga mag-extend pagid sang 2 ka adlaw bungod may pag-ubo pa siya. Nagpanglagda lang siya sang importante nga mga papeles suno sa iya. As they have signs and symptoms, we the project, then we started contact tracing, then we identified people, then rapid antigen testing namon ng Monday. We count sa onset of symptoms. That is what we do sa testing sa antigen test. We count sa start of symptoms. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, tuga na sa Omicron variant suno sa EOC. Pero kadamaan sa sininga mga kaso, wala ginareport. Ma-report si Nico Delfin. Ginkumpirmar sa Bacolod Emergency Operations Center nga ang pagsaka sang COVID-19 cases humalin sa nagligad nga bulan ang tuga sang Omicron variant kag resulta man sa mga pagtililipon sang tinilikdan nga Paskwa. Sa record sang EOC, 21 sa 63 ka mga swab samples nga nakuha sa mga COVID-19 positives sang Enero 7 tubtob 12 ang nagpositibo sa Omicron variant sandig sa resulta sang genome sequencing gikan sa Philippine Genome Center. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, naka-recover ng 21 ka mga nagpositibo sa Omicron variant. Kag kadaman sa ila ang vaccinated kag mga asymptomatic o kun wala sang may ginbatsyag nga sintomas sang COVID-19. Sang aton nga pag-check sa ila ni mga kondisyon, tanan ni sila recovered na gid. Pero kilanlan kita gyapon mag-alarma kay tungod nagapakita nga nasudlan na kita sang bag-o nga variant kag ini siya highly transmissible but sa lingon dasig siya manglaton. Ano manggikan sa Barangay Villamonte, 4 sa Mansilingan, 3 gikan sa Barangay Singkang Airport kag 2 sa Pahanukoy. May tig-isa ka kaso sang Omicron variant sa Barangay Granada, Handumanan, Mandalagan, Takuling, Vista Alegre kag Barangay 12. May masobra sa 3,000 ang COVID-19 cases sa Bacolod sang Enero 2022 pero hindi malipod nga underreported ang iban pa nga kaso bangod may pilaman ka mga individual ang naga-self-test kag naga-home isolate. Reason why it's underreported because people now simply buy stay-home test kit. Not sila mismo ka-test. Once they are positive, they simply self-isolate. And then they start calling their doctors and start taking medication as prescribed by their physician.
I guess that's what they're doing. Base sa rekomendasyon sang Department of Health, wala na ginapatuman ng repeat RT-PCR test sa mga nalatnan sang virus. Optional man ang testing para sa ilang mga close contact nga asymptomatic kag fully vaccinated. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa good vibes, nagadepende kuno sa hitsura sang isa ka tawo kung ano siya kadugay nga i-drawing sang isa ka artist. Ini ang gintestingan ni Romeo Subaldo, kagyari ang iya report. Live sketching, ini ang tawag sa pag-sketch sa isa ka artist sa iyang subject samtang yara sa iya atubang. Basit lang naman small circle, big circle. Sunod sa artist nga si Edbon Sevilleno, depende sa itsura sang tawo ang kalawigon sa pag-sketch sa iya sining hitsura. May hitsura nga mabudlay drawingon. Nakatabok 10 minutes na lang, depende sa karakter ng klaseng ring. Sa live sketching, dapat marasig ang pag-capture sang artist sa hitsura sa iyang subject. Sa Middle East sadto si Sevilleno nagkatrabaho. Kung may bisita, ginakuha siya para mag-live sketching kagang iyang artwork, amo ang himuon nga regalo sa amo nga bisita. Dahil namin siya yung personal, mas may personal touch. Pinakatayin na sketch sa dapat sa bigla. Tinggal sa. Pati sa 5 minutes tayo naka-sketch na sa rough. Okay, kasi... Okay, now then, next na, muna finalizing. 4 years old pa lang siya, nagasugod na siya sa pag-sketch. Ang live sketching, ang isa man kadisiplin sang art. May nagahimo man gani isang clay sculpture pareho sang sininga mga kabataan nga himo ni Ramon de los Santos nga na-display sa Artful Gallery sa Lacson Street sa Bacolod. Mayara man sang himo sa continuous copper wire sculpture pareho sini nga himo ni Ayan Valladares. Wala ginautod ang copper wire sa paghimo sini. Ini naman sublimation printing nga himo ni Dr. Obi Canlas. May mosaic nga himo sa mga ginbuka nga tiles ni Tay Sevilleno. May painting man sa espading, nagkalalain nga style sa watercolor painting kag iban pa. 26 ka mga artist ang naghugpong sa Mixed Signals 6100 nga exhibit nga sarang masaksiyan sa Artful Gallery. Isa man si Sevilleno sa mga naga-exhibit diri sa Subong. Abiso niya sa iyang artist kung pursigido gid seryosohon. Drawing sa gihapon na pinaka-basic na tunan bisan pa may digital art na sa karon. So, depende sa higit. Pero ang yan ang Japon na road. Yung mas mo ako sa digital ka pa na. Ang road sa Japon, tanang na rawag yung drawing. Mano-mano. Susunod sa 25 minutes, nahuman niya na ang akon nga sketch. Yung si Trillanes. So, naman ba sa papa nga, tsura mo dyan doon, iba drawing. Pag muli ko karoon pala, tawa na drawing ko pa. Uso sa siniga generation ang pagkuha sa pictures sa mga okasyon pero mas personal kag mas may kahulugan kuno kung gina-drawing sang artist. Kung ako guro yung 2 minutes kaya ako mag-drawing, stick lang galing. Pero may si Sir Edmond, kilala ni siya yung artist. Kaya dumduman, kung may nakatry mo kung na, do 27 minutes. So. 25 ko yan. Pero wala ko niya, depende sa ano ka sharp, ang mga features, ang buya sa isa ka tao. May tao, dahil iduming ka siya, do ka taas ang ilong, mga amo na sodra. Ilong, yun yung hambal mo. Wala akong may ginatungkod dati. Pero Ming, grabe no, talent gina-iming Yes. ang inaya. Kag umot ako no, ang yan ang live sketching isa lamang sa mga mediums ng art. So damo to sang iban pagig nga pwede makitaan dito sa ilang Artful Gallery. Artful dito. Yes. Kaga mo yato mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.